Makabig nga accomplishment ang pag-ugyon kag pagpartisipar sang mas madamo nga mangunguma sa Western Visayas sa mga programa sang Department of Agriculture o kan DA Region 6. Suno kay Director Dennis Arpia, ang Regional Executive Director sa nasambit nga talatapan, nagadamo ang nagapasakop sa ilang nga mga seminars kag bukas sa mga makabag-ong nga teknolohiya kag teknik sa pagpananom. Dugang paniya sa piyak sa mga naeksperyensyahan nga El Nino phenomenon, napabilin o kung nahaylo sa gihapon ang mga ini nga hindi mag-surrender sa pagpanguma kag may pagbayluhanay sa mga ideya gikan sa nalain-lain nga stakeholders. Pahayag pa sang natungnan nga sa masunod nga tuig tingwaan ang pagpasangkad sang programa kung sariin mahagan-hagan ang epekto sa mga kalamidad. Yari si Director Dennis Arpia. Mataas pa rin. Tapos yung rhythm ng mga kababayan nating magsasaka ay nandun, naniniwala kami na mas naitaas natin pagdating dun sa pagiging mas productive. Mas malawak yung nag-engage, mas malawak yung ating project area ngayon pagdating sa hybrid. Tapos nakita ng mga magsasaka yung epekto ng kapag gumamit ka ng mga high-yielding technology. Kahit din yung nandun sa inbred, yung tumatanim ng inbred natin. Inisi ka K5, Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.